Gindepensahan ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya ang mga local officials sa Kalayaan na Palawan matapos ginba ng mga ini nga magkadto sa China bilang balos sa Beijing o bilang balos sang Beijing sa resolusyon sang Sangguniang Bayan sang Kalayaan nga nagadeklara sa ambassador sang China bilang persona non grata. Gindumilian sang China ang 16 ka mga opisyal sang munisipyo sang Kalayaan nga magkadto sa mainland China, Hong Kong kag Macau. Suno sa tiglikom nga parte sang teritoryo sang kadagatan sang Pilipinas, ang Kalayaan Group of Islands kag masobra isa ka siglo na ini nga ginaestaran sang mga Pilipino. Gindugang pa sini nga bisitahon man sini ang lugar para pabaskugon ang soberanya sang pungsod. Nahibaluan nga ang nasambit nga lugar makitaan sa West Philippine Sea kag may ara ini sang masobra 400 ka mga residente. Samtang sa pihak nga bahin, nagpanawagan naman si DFA Maritime Affairs spokesperson Rogelio Villanueva Jr. sa China sang malinong kag profesional nga pag-istoryahanay agud indi magubang relasyon sang Pilipinas kag China. The DFA values candid and vigorous debate with its foreign counterparts on important issues consistent with the Philippines' democratic tradition. While indeed the embassies have the duty to respond, the DFA urges that such responses be made in a calm and professional manner, conscious of the mutual respect that must prevail in all diplomatic interactions. As such, we urge the Chinese embassy to be constructive in its statements towards a healthy dialogue despite major differences with a view to advance the overall bilateral relationship.